Sa Good Vibes, nagsugod na kainas ang aga ang 28th Panaad sa Negros Festival. Ginbuksan ang nanari-sari nga mga trade fair and exhibit. Ginaagda naman ang publiko para sa nagkalain-lain nga mga activities nga naka-line up sa bilog nga semana. Nasalida na nari-sari nga mga produkto sa mga trade fair karon sa 28th Panaad sa Negros Festival. Sarang mabisita ang Livelihood and Food Security Fair, Livestock and Dairy Fair, kag Muad and PGNO Abanse Trade Fair. Dululungan man nga nagbukas sa mga themed pavilions kung sa diin ang produkto lakip na kinaadman kag kultura sang kada LGU ang pwede nga masaksihan. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa pagbisita sa mga pavilion, kasubong lamang nga daw ginlibot na sa mga bisita ang bilog nga probinsya. My expectation is that the Negrenses will enjoy and will feel safe. No, I think that's two of the ingredients that make a successful festival. And so, of course, we have activities that are, usually common to the public, no concerts. We have the Lingay, and food. Balantayan man ang festival dances nga sa kinaandan, nagadalas ang kalingawan. Ginapaabot ang pagdugok sa mga tumalambong sa mga concerts. Tuyo man sa probinsya nga magluwas nga ma-enjoy ang pagkaon kag selebrasyon sa ginakabig Festival of Festivals. Dapat safe and secured ang mga bisita. 1,102 ang gindeploy gikan sa Police, Coast Guard, Bureau of Fire Protection bisan pag K9 units. Naka-alerto man ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Sa tunga sang kainiton suno kay Lacson, pwede man nga piliun sa mga magabisita ang oras sa ilang pagkadto sa Panaad. But if there's one place to be during this heat, it's really in Panaad, no? Because of the trees that we have here. Tubtub sa Abril 21 ang selebrasyon sa Panaad sa Negros Festival.